through Action Radio Philippine Standard Time. Kag syempre ang aton man sulat nga pagabasahon sa inyo karon iya nga hapon. Nahanungod sa ang last letter sender na ton lalaki. Lalaki mo nagaugtas sa iya ugangan nga babayi. Naibalon tamay na karon kun nga nagaugtas siya sa ugangan niya nga babayi. Kung maka-relate lang na karon ay no reactions mga maayo lang bala nga ang iban maka-relate man, iban maka yes good oo amo ning dapat himuon amo na no kung maka suggest man kamo gina-appreciate gid na ni Tita Wilma na nga bisan paano makabulig kita sa iban pag ginato nga mga kauturan nga nagaupod sa sininga programa every afternoon Lunes tub Sabado. Aton man tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope bantayan ina. Pero syempre as mentioned ni Tita Wilma, mahatag kita na update sa dalagan sa aton man nga panahon kay may bagyo kundi na ini siya. Pero kainas ang aga una nga update nagahambal pa ito nga ang aton sinipag-asa nga may tsansa, may posibilidad nga mangin isa ka tropical storm ang tropical depression nga si Duming. So sa update sa pag-asa alas 11 kaina nangin nangin tropical storm na siya. Kag mas siya nga nagbaskog no si Bagyo Duming kag sa karon ara siya padulong. Masiling na itong tigin batak na nangin tropical storm. Ara siya sa tropical storm category. Pero ang manami lang kay wala siya ya direkta nga epekto na sa kadutaan sa landmass na ito na suno na sa pag-asa. Kag suno man sa report sa aton Weather Bureau, katapusan nga na si time ining malain nga panahon sa 940 kilometro por oras sidlangan nga bahin sang extreme northern Luzon. Siling sang pag-asa paagi sa ila senior forecaster nga si Raymond Ordinario. Ang hambal niya as of this morning, nagbaskog na siya kag nangin isa na kabagyo ang iya sa ni international name si Aire na Eri or Aire kay A-E-R-E so Eri na nakita sa ato sa ni Weather Bureau nga ang direksyon niya pasaka no pasaka siya panorte nang iya sini nga hulag panorte bot silingon norte nga bahin dito sa Luzon no si Duming kag suno sa pag-asa wala man ginasaligan nga mag-aamat-amat siya us-us panaog sa duta. Ang puwersa naman ni Bagyo Duming 65 km por hora malapit sa sentro. Ang pagmadlos ang hangin nga nagalabot sa 80 km por hora. Ang iya sining hulag or ang iya sining direksyon paaminhan. So dito sa extreme northern Luzon, ang iya sinikadasigon 15 km por hora kag mga palangga na iton buwas sa gabi ti amo na ing ginapaabot tagid sa kay usually kung may bagyusan siya magwa di bala so magwa si Duming ginasaligan magwa siya sa Philippine Area of Responsibility buwas iya na insakto tawe magagwa siya na buwas sa gabi na 900 kilometro amina na sidlangan sang extreme northern Luzon. Target ya sini subong na ang direksyon pa kadto sa southern Japan kung makagwa na gid man siya southern Japan o kung ang Ryukyu Islands sa Japan kag tungod man sa proximity niya wala sila sang nakitaan nga direkta nga epekto sina diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag wala man sang tropical cyclone wind signal nga nabatak tungod kay Duming ay salamat sa Dios no kag ginpabaskog man anong Tita Wilma ginapabaskog nga sining tropical storm nga si Duming okay kag sang kag ni Chaba, no? Yang si Chaba mo ning si Kaluy mo na ang hangin nga bagat nga mo yang magadulot naman sa gusty conditions, mamadlos nga hangin tubtob sa mabaskog man nga pag bubo sang ulan sa bahin sang extreme northern Luzon, kagamina na katundan nga bahin sang Luzon, kag sa western parts sang Visayas.
So, within 24 hours, ginapaabot ang kasarangan tug tumabas kog man nga mga pag-ulan sa bahin sang Calayan Islands. Kag kasarangan naman nga may panalagsa nga mabasko nga pagbubus ang ulan sa bahin sang Zambales sa Bataan, sa Occidental Mindoro, kag sa nabilin nga bahin sang Palawan. Ha? So, ina ang mahigtag na ito nga gamay nga update halin man sa iton Weather Bureau ang pag-asa. Extra ano lang kita dira olo alerto lang ilabi na sa mga may napanghalay sa guwa sang inyo balang nga ginahingalitan ninyo iya ang mainit nga temperatura nga bisan panalagsa lang nga nagapakita siya ring adlaw pero makapamalas ang aton sini mga hinalay kag sang aton ugsaran, di ba? Kabalo man tayo kung magulan-ulan sino ba lang malipayon, syempre nga aton mga mangunguma pero kung sobre naman nga ulan nga makahalit naman hindi naman makapaayo sa mga pananom sang aton mga mangunguma, di ba la? Yes, okay na siya Tita We. So katuay naton sa sini iyang tion ang aton man mapaambit sa aton mga kauturan nga mga diabetic. Ano gani when we say diabetic, amo ang tawo nga naga-eksperyensya sang mataas nga blood sugar. Bot silingon, mataas ang imo kalamay sa imo dugo. Na, gani, kung gusto mo, ikaw nga daw nagabatsyag ka na sang pilaman ka mga palatandaan o mga sintomas sang diabetes, pwede mo ina siya malikawan, ma-avoid mo ina siya. No, may ara ikaw pwede nga kaunon. Let's say kung magkaon ka carbohydrates, kay carbohydrates, amo ni siyang pinaka mo gini siyang pinaka source ng blood sugar nga sa din ginapataas ng imong kalamay na kagkabalugid kita nga ang carbohydrates pareho sang kanon tinapay kag spaghetti na mga ina sila carbohydrate source of carbohydrates ina sila nagahatag na sila sang ang energy sa aton nagahatag sang puwersa sa aton pero abi ninyo nagapataas ina sang aton blood sugar, right? So may ara man mga carbohydrates or source ng carbohydrates nga mas maayo iya para sa mga kauturan naton nga may diabetes, may diabetic. Anong ina tawe? So sa mga diabetic naton nga mga kauturan suggest lang, no? Nami mag brown rice ka, kaon ka tinapay wheat bread, hindi nang mga white bread, di ba na? Brown rice kung sa imo kanon, wheat bread, kag spaghetti, no? Limitahan mo lang ang pagkaon, especially sa spaghetti na magkaon ka fried rice, limitahan mo man magkaon ka sang fried rice. Ina ba lang kalo-kalo na likawan mo man ina or pwede ka kakaon pero limitado na white bread pwede man magkakaon pero limitado kag ang french fries pwede gihapon pero limitado. Amo na naman ni Tita Wilma nga kung aton pasinga ang aton pasininga mga expert or aton mga doctors nagahambal wala sang kontra basta pagkaon. Kundi ang kinahanglan mo lang is maghalong kag hinay-hinay lang. Kag sa tanan nga kaunon mo in moderation, di ba la? Husto-hustuhan lang. Pwede ka kakaon karne sang baboy, karne sang manok, karne sang baka o karne sang mandera, hindi lang karne sang tao, no? Sorry. Basta karne, no? Importante wala lang siya tambok. Kag may limitasyon man ang size, no? Kung hambal ni doktor, pwede ko kakaon sang karne, no? Bisan ano nga karne, hambal doktor, pwede ko kakaon, kuhaan lang tambok, bisan ang manok. Di ba la? Hindi kaon panit. Basta, kung magkaon ka unod, kung ano kalapad sang imo palad, amo lang na siya ang imo limitasyon, timay kung lapad kaya kamot, kaglapad ang palad mo di sa tunga, no? Amo lang ng size nga pwede, ang allowable sa lawas mo. Hindi nga isa gid ka palad nga dalay mo mga tudlo ha, ining palad lang nga circle sa tunga. Amo na siya makabulig di na paganhagan sa inyo blood sugar kag makahatag man dugang sustansya para sa inyo ikaayong lawas. Kinanglan man naton protein kag karne, di ba sa itong lawas? Pero as mentioned ni Tita Wilma, pilion naton ang mga karne na ang mga karne nga hindi tama katambok. Kag kung magluto man kita, mabakal man kita, pwede pakuhaan lang naton nga daan tambok, labi ng baboy na amo man ang bakhang antes lutuon. Kag kinahanglan kung magkaon ka man sang utan na kinahanglan inang ang utan nga may nami bala nga source sang protein na
Pwede gid may ara pag another source na tawi pong tofu, di ba la? Ang tofu nami na siya. Tokwa, beans, pwede na siya. Source ang protein man ina. Ang manok kag turkey, mas healthy ina siya. Mas healthy na siya kung ikumparar sa karne ng baboy kag baka suno sa mga experts naton. When we say sa manok, kinahanglan ko ang panit na suggestion gani sa mga doktor kung pwede lang kaunon mo petso lang, petso part do ka sulumod man kung pulos lang unod ang usapon mo, di ba? Okay, pero kabalugid kita sa aton mga limitasyon, mga anak. Kadto naman kita sa utan kag prutas. Kung sa utan kag prutas naman, kalabanan isang utan kag prutas, hindi na yan naton maniga rich in fiber gid ina, no? Rich in fiber, damo vitamins, damo man minerals, kag adlaw-adlaw kinahanglan kaon kagid utan. Laswa o kung ano man nga pagluto sang utan sa isa ka adlaw, pwede duwa ka serving ang makaon mo kung isa sa aga or isa sa panyaga or panyaga kag panyapon amo na siya no kung okay pa yung digestion mo para sa gabi pwede ikaw magkakaon no sang utan sa gabi kag sa prutas naman hindi man siling pagusto-gusto ikaw diabetic naton nga mga kauturan hindi man siling ay ang prutas pwede gali ko kakaon pero hindi man pulo pagusto may limitasyon man may ara nga prutas nga kinanglan kung sari-sari siya mga 1 cup sa isa ka adlaw pwede or 2 cups di ba pwede get pero pilion mo ang prutas nga manubo man ang sugar content. As mentioned ni Tita Wilma, as always, this is my life. Ano gani nagapatrigger sa pagpataas ang inyo sini nga kalamay sa inyo dugo? Ang grapes, isa na ina. Pwede ka kakaon grapes, 1 to 3 pieces lang. Di ba la? Kung sa langka, naman ba kanamit sa langka, kung ang subo, kanamit ka madamul-damul, matamis ka gaduga, yasta ka lang sa isa kabilog na. Ang iba naman nga klase, ganyan isang prutas, bisan sa paho, isa ka size ng slice, ginatunga pa na into 3 mo kagang tunga-tunga mo lang ipakaon sa imo may ara nga ginapaagi gid sa weighing scale kung tungod nga mataas ang blood sugar to kinahanglan kung ikaw diabetic ka balugid ikaw mag-control sang imo mga ginakaon kag ikaw nga diabetiko no buhin-buhinan mo man ang pagkaon sang kanon kung jutay imo kanon, pwede mo mabawi sa utan. Damo-damuon mo ang utan mo, okay? Baw kung ilabi na gid kun patigin man ko nga kung magkaon ka puti nga kanon, damo kaon mo puti kanon kumparar iya sa brown or black rice. Tuod na. Kaya ako pakaunon mo ko red rice or brown rice, mga hasta lang guro 3 ka kutsara kung kisa hindi ko pa na maubos pero kung white rice namit gid ya hindi ka kapati nga isa ka cup kulang pa isa kag tunga tungod nga may ara siya sugar content na. Okay, kung ikaw naman mahilig iya sa paghimo sa mga ensalada, mga salad vegetables na halong ka man sa paggamit sang imo dressing. Kung ikaw diabetic, na siling vegetable salad ni, okay, gini siya kay ti mga utang tanan, fresh, na. Pero kinahanglan, halong ka man sa ginagamit mo nga dressing, hindi ka pwede sa mayonnaise, inang Thousand Island sauce nga ina ay hindi man makapatambok na sa makapadugang pa sang kalamay mo na much better kalamansi na lang na kalamansi or himo ka kung may honey is safe man sa imo pero hindi lang tama kadamo honey butangan mo kalamansi butangan mo jutay nga sesame oil na kag tapos ining i-mix mo siya na namit siya tilawi bala na amo na siyang himo-himuon kundi gani iban langgaw lang gani pero langgaw iya nga natural nga langgaw no hindi inang commercial nga langgaw kay hindi manami kag kabaluman kita nga ang diabetes itself
Indi gin man na sa naton makabig nga seryoso nga klase sang balatian, kay nga ang aton lang dira halalungan sa diabetes amo ang komplikasyon nga tugahon niya. Kay hindi tayo mapatay sila sa doktor, hindi kaya mapatay sa diabetes kundi maghalong ka sa komplikasyon. Kay nga ako magkomplika rin na sa nagkalain-lain nga organ sa lawas mo, dako nga problema. Kay kung kaisa bulngon ang isa mo ka organ, makomplikar sa isa, problema gid kaayo na, di ba la? Kamo na kinahanglan mga diabetic naton nga mga kauturan hibaluon gid. Kung ano ang mga pagkaon nga pwede mo kaunon, kag kun ano ang mga pagkaon nga dapat mo manlikawan, kinahanglan mas pilion mo brown rice ako maka-prove ko nga nakabulig dako ang brown rice sa pagnubo sang blood sugar, hindi sa akon kay hindi man ko diabetic, sa akon mismo iloy na nakita ko gid siya, nakiti ako ang nagapakaon sa kag naga-monitor sang blood sugar na kag ako naga-inject sang insulin, makita mo gid na dako ang nabulig. Te subong way na sa insulin, oral na lang siya. Doctor, sa doktor ginano mo na siya nan. Tapos ang tinapay, i-wheat bread mo lang. Although nga mas mahal-mahal ang wheat bread sa white bread, kung sa mga may nagabatsyag lang nato ipakaw, magka-save man kita. Ting isa ka loaf, mahal gin man siya, pero hindi naton pag-ibutang lang sa gwa nga ti may ara na siya expiration date mo. Ti once nga may expiration date, hindi man na makauni mo sa natalana nga petsa, mabulakan man na. Pwede mo siya mabutang sa ref, di ba la? Butang mo na sa fridge, tapos initon mo lang magpakaon sa aton diabetic nga pasyente, makabulig kid. Kung ang patatas makabulig man, kamote makabulig man, no? Pero hindi mo hindi mo pagpanamiton, pwede asin lang. Hindi pwede ang patatas, hugasan mo sa maayo, pati panet. Ang pati panet, sliceon mo siya, dason huluman mo siya sa tubig nga may asin. Tapos i-bake mo lang siya, kung wala man tadaya oven, pwede lang gina siya naton i-bake mismo sa sa din lang ko kabalo kay sa oven naton nga gamay na bila na parang ninitan sa tinapay naton, ara ka naman Tita Wilma nag-atake naman na siya. Well, anyway, okay lang na siya, no? Kung wala naman, pwede nga butangan mo screen ang imo kalaha kag ipatpong mo lang da ang patatas na kag bali takluban kag maluto siya na linaga nga baka pwede gid na makakaon kag na diabetic. Kag sinubang nga karne, pwede man. Pero kinahanglan, pwede man sa baboy, pero pilion mo lang ang tenderloin, di ba la? Ang tenderloin or sirloin, pwede gid kay ina puro-puro nga unod gid ina iya. Ang manok, ang turkey, ang tofu, tokwa na sinigang nga isda, sinubang nga isda, nanarisari nga utan kag prutas, parehas ang mansanas, peras kag saging, amo na yang wala ginagakadula sa balaligyan sang mga prutas nga baklo na to, hindi bala? Mahapos lang ina. Kag abi ninyo, isa man ka technique man bala, no? Nga ako ma-share sa inyo sa magsilimalaga ta karne. Kay kabalugid ta nga ako maglaga sang karne, ara gid siya, porte ang tambok. Kay kung magbugnaw, galulutaw, no? Paras bala, ibutang siya bala sa freezer, na pagbakal mo hugasan mo, butang mo na sa freezer. Tapos gatig-atig agid siya. Amo pag pabukal mo nga before mo lagaon, kay ang galutaw, amo nang pangwaon mo. Kay kung kuwaon mo nang nagalutaw nga bukal amo na pag malabala obserbahi kay amo na yang iya tambok nga naga tikon makuha mo siya maglaga ka wala na sang tambok na iya experience ko man kagin naginahimo ko man. So mas nami kon kamo man mismo makatuip makadiscover sina na amo na siya kag likawan o kun buhin-buhinan mo man kung nagakaon kagin man red rice nga do kabudlay gid sa imo sa brown rice or black rice, buhin-buhinan mo lang ang pagkaon sang white rice. Sundon mo gid ang takos nga para sa imo diabetic naton nga utod na likawan mo lang or hagan-haganon mo lang ang white rice, ang kalo-kalo or fried rice, ang white bread, french fries, ang fried pork ba parte, no? Mga pinarito bala na bacon, ham, hot dog, about to sinod na
Yan. Ang salami pagid hagan-haganon gid. Chicken skin. Bawka namit gid sang chicken skin, no? Abi ninyo mga diabetic naton nga mga kauturan, hindi lang kamo sina. Ha? Mga fried fish, kabalo kita, nga especially kung ang aton sinip pasyente may edad-edad na kung bisan sino nga pasyente why gidyagana kung permi lang sinabawan kung permi lang pinaksiw or pinamalhan may ara gidya nga namit gidya ko no ang penirito pero kung magprito ka kung kaya mo man lang ang olive oil or palm oil kay inaya wala nagakabatok ang imo sinigi na prito. Medyo lang taon mo lang siya pero humok ang iya siniunod na. I-try nyo bala ina mga anak. Inang utan nga may butter, likaw-likawan nyo ina diabetic ha. Ang mga dilata nga mga prutas, mga matamis nga fruit juices, likawan ginaton ina. Para sa inyo kaayuhan, para sa ila kaayuhan, kag sa iba naton nga mga kauturan nga may mataas nga blood sugar. Wala sang malain sa tao nga nagahalong halungan ginaton ang nagaisahano naton nga manggad ang aton sinilawas kay ano gani as saying goes nga health is wealth na manggad nato na aton ikaayong lawas. Alas 2:05 na Action Radio Philippine Standard Time katuan na naton ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ari And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po online. Hello lang sa mga naka-online dira. Sorry ha. Anyway, thank you so much. Nga upo naman kamo ni Tita Wilma karon nga hapon. Miss Cherry Alimbo, good afternoon. Thank you, good ma'am. Give my regards to Miss Marifay Navales, mga ma'am ko ini, mga teacher ini, no? Ada man si Rod Simon. Dr. Rod, good afternoon. Thank you so much, Miss Margie Haniba. Thank you, kid. Sa pagupod kay Tita Wilma, that is at This Is My Life via Facebook Live. Kag si Helen Hamilano Arellano. Helen, no? Kay Helen Hamelano Arellano. Greet ko lang family Arellano of Kalumangan, Baguio City. Salamat gid kag mayong hapon, ana. Ara man gali si Ma'am Jinky Dialegdon, watching with you. Batian ko to kaginang imo naman kanta gin post sa Facebook. Lorna Diligencia. Love you all hambam ni Lorna. No, good afternoon lang dira, ma'am. Yes, ara man si Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon, first Friday action, Tito Wilma. Yes, gid ma'am. Thanks for the heart. I am watching. Yes, Sir Rufino Era Gabino, sa imo salamat gid nagaupo di ka online subong kag sa imo man dira radio. Dira sa may Barangay Handumanan. Watching gid. No, stay safe. Good condition always. Halong. Okay. And your family circle, God bless man. Likewise, Sir Rufino, may damo gid nga salamat and thanks for the love. Thank you, gid.
Ma'am Ana, nagaulan naman da sa La Carlota. Baho, kay madulong sa bukid nga bahin mo. Central nga bahin sang Negros. Mayong hapon, dire Tita Wilma, kay Mr. Arthur Jeff Villasur. Kay Ma'am Star Mayo and Dark Mart Mayo, Noel Amar. Alma Ulegon, Mikey Montilla, Serela Samar Aguilion, Christine Manalo, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Thanks for the love, Mom, and thanks for the prayer. Yes. Please greet si Sarah, si Marie, si Flor, Diday, kag Dennis, ga monitor gid hapon-hapon, ga pamati sa program mo. Tawe. Salamat gid, Mama Ana. At will ma-monitor lang kami diri sa Villa Angela. Greet lang, Family Barela sang Bagaas Sinigaran. Dira sa Bagaas Sinigaran, sa Familia Barera, mayong hapon lang dira. Halin kay Gerrans Barela. Salamat gid. Anthony Louis Habagat. Li ka lang, Anthony. Anyway, thank you so much. No? Kay Arnifel Ormando, salamat man. Ay na sino, sa Barangay Lagran, Hala Carlota, sa may Pilar Compound, Halunggid, may bagyo naman. Tapos Kaloy, duming naman. No? Pasalamat kita nga, hindi tadi apektado sobra. No, ulan-ulan lang aton mabatsyagan diri. Okay. Emilia Hiponia, no? Emilia Hiponia or Hiponia, na? Ma'am Wilma Sugaton, good afternoon ko, no? At good afternoon man kay Inday Blaza. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, TGIF. Yes, thank God it's Friday. May God bless you and your family circle, Ma'am We. Keep safe everyone and more power to ARB. Godspeed. Yes, thank you, Ma'am, for the prayer and for the love. For the kisses you sent, thank you, good, and also for the flowers. Thank you so much. Okay, okay lang na siya yan, Tita Wilma. As long ara sila, happy na kita. Dilaos, good afternoon, tawe. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitor diri sa My Victorias. Thank you, kid. Okay, enough lang na. Naibalikan ta naman kamo dugay-dugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Good morning! Ganito Action Boy sa mga aton balita special, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una Action Boy, Layi, sa Canada, ang Canadian radio Action Boy dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. Mamumanta na Meron may ang para sa mga FM station naton. Required na OPM. sila, OPM. Ang required na sila nga may certain time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada, Action Boy. okay. Ang next Action Boy, Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? ng Lipat ko. nalipat ko, may... Basta ka madanse. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masuot-suot. Ano yung mga And music in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Wilda Papen? Lunes. Kanidyan lang to. Kanidyan lang to po. Ang kanidyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo dapat kay Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. And wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man Si na. Eric Tenerife na nag- Perfect. Ano sila ko sa sultan lang. Tan. Na, iyan na mga kanta. Sway gali ton, sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina Ha? sa Germany. Ate, mga muna daw. Magkapila ko tayo mga preso Kon, hindi ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German is made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sa German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? illegal. Kaya ang Kung rin na di ka kasuguan, kapila na ko mga preso man. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. Kay you'll get another fine.
Ay, gali. Oo, kay delikado. Hindi, Kung ah. unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ah. Ang ila din nga point is, ga-drive ka otoban, tapos do si sino kada magpadlagan, maubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Gagalakat- Galunan? Hindi. Illegal. Hindi, ano na lang na paglagan sa slakyan mo karon. Ti amo na gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Te, abay mo tantan, huwag gidyan, nalipat, kagid or whatever, na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Te, dasun, ti, mapaputugong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Hindi ka katugo, hindi ka to ka illegal to magtugo, magkuhan ka, maglakat ka nga bitbit ka gasolina. May gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Te. Tulod mo pa, to eh. Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo, hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Oo. Kabudlay. Kabudlay, No? mas German, hindi lang ko tayo sa German. Hindi na kasang utob. Laban ko to sa multa, pirmi. True ako man. Ako man actually. Hasil, maghalong ka dira. Kung maglagaw, timpran mapapuli. Musta na ka mo dira, manong mo ni Vmar. Ay, okay, sa gilungan da ko na si Mama kay si Papa Rufina, musta na ka mo tanan Vmar. 1780, thank you, kid. Okay, toaster tawag. Oh, talang guro 6351, talang gurong imo sa na message. Good PM ta sa amon. So dan amon sinugbang nga bukaw-bukaw. Wow, kanamit sang sinugbang nga bukaw-bukaw. Kag tamya ko lang akon ba na si Tuto Manot patubo sang Bahi Purok Molave Barangay Tabugon. Tabugon is from Kabangkalan. Yes. Ay nagatamyaw si Nining Vasquez patubo sa Barangay Antipolo Pontevedra 5413. May damo gid nga sa damay. Good afternoon, Tito Wet. Taga Iloilo ako kag single pa. Ngayo lang text friend nga girl. Kag pwede kami makakita ay. Thanks gid and God bless you. Okay, sa gusto makig-friend sa iya girl lang daw. Single pa siya. Okay, halong-halong lang kung mag-text sanay ha. Mga maayo lang, hindi lang maghalitay. Okay, sa mga interesado nga mga girls, pwede ka mo makig-friend sa iya pero maghalong ang tagsa-tagsa man sa inyo. Area cellphone number 0970, again, 0970-511-4391. Again, 0970-511-4391. Titawe, mayong hapon. Ay, ngita mo siya text friend nga boy. Ang buot lang, peace and understanding. Stick to one. Age 36 to 39 ba? May qualification ba? Thanks, Tito Wilma. O, Ari, pwede ka mo katext sanay abino kung gusto ninyo. O, Ari, cellphone number 0912-063-1115. Again, 0912-063-1115. Okay, enough lang na anay. Kay si Tita Wilma magabasa anay sa ngatong sulat sa karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga to letter sender, halin sa Uton, Iloilo. Halin sa Uton, Iloilo, padala niya sa aton sa personal account sa Facebook. Kag nagapatawag lang siya sa ngalan Christian, kag ang mensahe ni Christian nagasiling. Hello, Tita Wilma. Ako gali si Christian. Hindi ko nituod nga ngalan. May asawa na, Tita Wilma. Kag pareho man sa mga nagapadala sang ila sulat sa This Is My Life, ako may problema man. Ang asawa ko palangga ko gid, tita. Pero, bisan ano ko kapalangga, kaluluoy man ko sa sermon,
sang ugangan ko nga babayi. Permi lang siya buringot, kag permi lang nagapangakig, katingil pamatian. Amo na siguro ang rason kung nga agin bayaan siya sang iya bana. Kay kun ako, wala gid sang kaakig sa iya. Amo ni ang sitwasyon, Tita Wilma. Halin sang nag-estar kami sa iya balay. Daw permi lang ako bungol tungod sang katagsing, tungod sang katagsing kag katunog sang iya tingog kag sang iya mga kadramahan sa kabuhi. Abi mo, halos tanan nga mga tupad balay namon, kabalusang istorya sang kabuhi namon, tungod sang katunog sang iya sinitingog. Ginistorya ko man ang asawa ko nga mangita kami sang salayluhan. Hindi man siya magpasugot kay wala na sang maupod pa nga iban ang ugangan ko. Ang akon lang bala, Tita Wilma, gusto ko lang ang kalinong kag matawhay nga pagpangabuhi upod sa akon asawa. Ano maayo para sa akon ugangan nga iniman? Salamat gid, lipot lang pero kabay pa mabuligan mo man ako. Maayong hapon, Christian. Okay, sa imo Christian, salamat kag maayong hapon man. Salamat sa pagpadala mo sang tinipik nga bahin sang imo sinikabuhi nga nakahatag sa imo problema. Sa imo sitwasyon subong bilang bana, or let's say bisan sa mga asawa man nga maka-eksperyensya, no? Sang kaangay nga mga hitabo na maka-relate ba maka-relate bala sa sitwasyon sa kun amo ginang mabudlay to mo, amo nang mabudlay sa sitwasyon ko nagalumon, or let's say ara lang kamo nagapasilong sa bubong sang imo sini mga ugangan. Kay ti given na iya bisan ara sa Bible na sulat nga ang mga mag-inlaw hindi gid man magsantuanay, not unless ngang isa mo mag-giveaway, amo mapaumod, mapaubos na. Pero kinahanglan sa mag-ugangan, ugangan nga babae o kung lalaki man, umagad nga babae o kung lalaki man, kinahanglan mag-intsendihanay. Kay hindi man pwede nga wala nag-intsendihanay. Kay nga ginikanan ina sang asawa mo or ginikanan ina sang bana mo. Right? Galing kay tibintaha lang niya kung ang ara sa balay, kung ina nga balay, balay sang asawa mo, siya ya komportable. Ikaw nga tapik, pangalihid, nagatinhin sa tanan nga bagay, nagahalong sa tanan nga bagay. Kung ikaw naman niya asawa, kung balay ina sang bana mo, nahuya ikaw sa tanan nga bagay, nagatihin ka man kag nagapaayon. Amo na siling naton, basta kamo nagapasilong lang, tanan nga li inyugid ma-eksperyensyahan. Inyugid maagyan, kabudlay kaayo, tanan nga li ma-experience physically, emotionally, mentally, financially. Kay bisan may obra ka pa sa gihapon mapaayon ikaw. Lamang nga mangin maayong pagtamdanay sa tanan, maayong pagsinalayo, kag may harmonia. Pero kung waay nagani, amo ina ang mabudlay. Sa mga naka-experience sina maka-relate kin sa hambal ni Tita Wilma, di ba la? Kag tandaan nyo, mga anak, kung ara gani kamo sa poder sang imo mga ugangan, bisan ano pang himuon mo, tanan nga pagpaayon, tanan lang nga maayo para sa ila panulo, kag mahatag mo man ang tanan nga kalipay sa ila, kanami-nami lang. Pero ang halungan mo umagad nga hindi ka makasabat o kung makasala, kay baw ang tanan nga hinimuan mo nga mga maayo, dula na iya dayon,
ang makita lang ang sala nga mahimo mo. Sa makarelate lang, di ba na? Kaya tiyan mo ng realidad nga sitwasyon. Amo nang ginahambal naton nga sa mga mag-asawa or sa mga aspiring pagyad na nga kung kamo magsulod sa ginatawag pagpangabuhi nami gidya nga magsugod kamo sa puno nan nga mabatyagan nyo nga ay wala ta habon, ay wala ta tubig ilimnon, wala ta bakal bisan pila lang na 20 o 25 pesos lang ng galon. Tapos bisan asin wala kamo inog pasabor sa inyo lulutuon. Gatulo lagay luha nyo pro na. Pero very challenging. Kag dira ninyo matun-ay ang tanan pati na ang pag-budget sang kinitaan ninyo nga duha kun duha kamo ang may trabaho. Kun isa lang sino ang mangin in charge sa pag-budget sang tanan, dira ninyo ma-appreciar ang beauty sa ginatawag pagpangabuhi. Pati halang si Wilma. Na? Insakto gina siya ho. Nami ang siling naton bala ang journey sa marriage life. Ma-appreciar mo ang katakum sina. Kung ang tanan nga challenges nga inyo nga ma-encounter malampuwasan ninyo, right? Nasa makarelate lang na gyapon na ni bala? Okay, katuan ta balang sitwasyon ni Tuto Christian kay ma-imagine ko gid mo. Inang pabungol-bungulan mo lang, pabulag-bulagan mo lang balang tanan, pero sa tutuod lang realidad do malupok na nang dughan mo. Galing nagalikaw lang ikaw sa gamo, pabungol-bungulan ka, pabulag-bulagan mo lang ang tanan. Di bala Tuto Christian? Problema ina sa bahin mo, komportable iyang asawa mo. Ang asawa mo ya, partner mo ya, kunara ya sa ila balaya, makapadungol lang ya mo, di ba? Bahala daya mamungol kung sa kaaking mo, kay nanay mo na wala bala. Pero kung ikaw nga tapik lang, baw Ginoo ko tanan, himuon mo, isa lang sa mahambal ni Tita Wilma sa imo Tuto Christian maayo mong himuon. Ngita ka ways na, means and ways. Kinanglan mangin resourceful ka gid on how to win his heart, her heart, on how to win her trust and love. Ang malang na duty nga ang gangga sa mga ugan, especially sa inyo nga mga lalaki. Pangitaan lang ang weakness ni ugangan mo nga babae. Tuto Christian, pangita ang iya sa ni weakness. Dira siya kuha nga makuha mong iya atensyon kagang iya maayo nga buot. Kinahanglan kid na nami kun maayo ang pagsugilan unay kag ang pagtamyawanay sa sulod sang balay. Kag kung pwede lang, ara man si Mrs. Istorya lang si Mrs. Abi, buligi man ko kay nanay mo o kay mama mo na ano na lang na iyaman, nga amo na lang niya perming mabatian. Buligi man siya nga kalma-kalma man jutay, kay titao man ko, may balatyagon man ko mo, no? Amo na siya, kinahanglan, kung gusto ni Mrs. mo nga hindi man kamo dira maghalin, kay naluoy man siya sa iluya, kay nagaisahan no na lang, suportahan ka man niya. Nga hindi ka man mabudlayan. Kinahanglan. Pero dumdumon mo balang ugangan mo? Ano bala ang namitan nga pagkaon ni ugangan mo? Ano ba lang mga nanamian niya nga mga bagay? Mga simple lang. Favorite color niya na bakli bala blouse o chinelas nga munang color nga ano. Bisan snabon niya ka, bisan insultuhan niya pa ka, okay lang. Importante may nahatag ka sa iya. Kaya matamat malang na yato mo na wala sang bato kuno nga magapabilin nga matigas sa padayon nga pag-ilig sa mabugnaw nga tubig. Paamo kinabala pero tituod na siya na himua kay ang tanan may katapusan gid, di ba la? Ay oo, kag kinanglan pakita mo sa iya nga cool ka lang as always na ang taas niya ba masiling na sa porte gining umagad ko amo na ng kagagahod ko, amo na ng pagpangakig ko permi, pero do wala lang sa iya makayuhom pa siya gihapon sa akon na kaya amat lang na to kung makita mo lang niya nga wala reaction kag sa tanan nga ginahimo niya maayo ka sa gihapon, yes, mabaliskad ang paya, mangin maayo ang iya pagtamod sa imo. Ipangamuyo bala si ugangan mo, kay basi pa lang nagakinanglan man sa jutay nga angga-angga or hagaron mo si misis mo kung payday na hagaron mo si misis mo updon mo siya mamahaw
or let's say Sunday, magsimba, balon mo si Mrs. o agara si nanay or mama mo nga masimba kita o danay kita. Amat lang. Bisan, amo na, kag taasan ka sang kilay, kag padurus-durusan ka sang mata. Okay lang, yuhum-yuhumi lang. Amo ginaiya, na? Amo ginaiya ang kabahin sang pagsulod mo sa marriage life nga ginatawag. Mag-a-adjust ikaw primero sa pamilya sang imo partner. Pamilya sang imo bana, pamilya sang imo asawa, kay hindi man pwede nga mga buhi lang kamo diretsyo. Masiling kamo nga dual man lang kamo nga magpangabuhi, way kalabot sa iya sini mga extended family. No, tanan sila kabahin sang inyo sang inyo pagpangabuhi. Nga kinanglan mangin maayo lang ang pagtamdanay. Banding jutay, no? Banding na sila, banding bandi o kasampot, no? Banding kajots kay para mag-enjoy ang tanan. O tagaan mo man siya jutay kung magsweldo ka, tagaan mo lang na siya pila 100, ipamahaw mo to, na ipamahaw mo to na yaw, wala giko ka bakal, wala giko ulo angga lang bala, kay matalupang dan yung gina sa ulihi ang tanan. Kag sa nasiling ko, magpangamuyo ka before ka magtulog kag magbugtaw ka. Ara lang gid, Lord, dagay man sinanay sang maayong nga buot para sa akon, para sa amon tanan. Lord, salamat na lang puwasan kung baba ni Nanay Bilog nga hadlaw. Lord, salamat sa tanan. Amo na siya. Kaysa sige-sige lang gini mo nga pagpangamuyo kag pagampo. Pamatian gina sang mahal nga Dios ang imo pagpangamuyo kag makibot ka. Nga daw matamat dugay-dugay masiling pa na siya nga sa asawa mo. Ay ako namang labas ang lago niyo da. Ay ako maplansa sang bayo ni. Di ba la? Ako maplansa sang bayo ni Tuto Christian. Abaw. Ako na siling naton wala sang malain sa tao nga nagapaubos. Basta hindi ka lang mangin bugalon kag magpasino-sino, ay mangin maayo inyo relasyon. Praying for that. Ay, Tuto Christian, okay, good luck. Ari lang sa maayo nga side sang imo pagpangabuhi para nga maangkon mo ang ginapangita mo sa imo pagpangabuhi. Salamat sa liwat Richard Christian, kag sa iton man mga kauturan dira nga nagapamati kag nagaupod karon nga hapon kung magka-relate man kamo, ari lang aton sini nga chat room sa mga naka-FB Live, sa mga nagapamati sa ila radyo, ari lang aton sini nga text hotline 0963-757-0874. Okay, relax lang si Tita Wilma, magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Okay, Albert Salcedo, good PM tawe. No, hambal ni Albert. Good afternoon lang dira Tuto Albert. Happy 1st of July dira Tita Wilma and sa tanan. Diri June 30th evening pa lang. Yes, Ma'am Jinky, salamat gid ana. Diding Alohamiento, salamat gid kag mayong hapon lang ko no. Yes, Ma'am Lani Herumiano, mayong hapon Tita Wilma, monitor man ko. Salamat gid Ma'am. Kag ari lang kami sa plaza, ari kami di sa plaza. Tamyaw lang ko kay Rose kag samang Hudia. Halin kay Marilo Varon, no? Hindi, Marilo Varon mayong hapon. Ara lang sila kuno sa plaza. Ara naman si Ma'am Ana, yaho. Mama, nagapaila-ila kagid permi. Kabalo kagid nga paborito ko Valenciana. Ara naman siya, nagkaon naman siya Valenciana. Mahambal pa siya nga namit. Action Wilma ba? Malabot lang kasang akon sini. Kamot Lucion tagiga sa hita mama na sinoro. Joke, angga ko lang na. Amado Ledua Jr. mayong hapon sa imo, ara man siya nagaupod sa eton online. Good afternoon, Tita We. Present gyapon kami diri sa Myselin Homes. Ari diri si Inday Thelma, si Lydia, si Bibing, si Jennifer, kag Mercedes Lambert sa may Buena Park. Keep safe always and God bless you and your family, Tita We. Yes, Ma'am Virgil Pinda, may damo gid nga salamat dira sa inyo. And thanks for the love and the prayer, na? Marivic Hegan Talavera. Good PM to kag happy listening ARB. Mayong hapon madres. Baho, karon na lang na hinidino kadis Auchin. Good afternoon, good afternoon lang kuno kag Sabat 78 sang Bangtang National High School from Hinidino Cadiz, no? Sa akon sa ni ka batchmate. Felicia Benzula, na
Hello, hi lang dire sa imo. Akon Helen, happy graduation and congratulations to Byron Aguilion. Good luck on your next journey. Na belated happy birthday sa akon apo kahapon kay Nea Pagsubiron. God bless you, Inday. Bog kanami nga klase sang lola na madinumdumon. Okay, Felicia Benzula, madam, paano kung ang hulog ng ugangan mo hilig paano ko nang hilig sang ugangan mo sugal kag paglalasi karon istoryahin te na. Good PM the way akon Helen, thanks to Wilma and more power. Salamat gid. Okay, paano ko ng weakness. Okay, karon ha. Manuel Janong Grand Kapal, good afternoon, thanks for the purple heart with the rainbow. Bapa mo ka na. Faith Joy Tumbukon Palanog, Tita Wilma, watching live, pa-shout out lang kay Joanne Vanessa, kay Vanessa, kay Nang Jean, kay Joanna, thanks Gid, na? Okay, salamat Gid. Abi, sa pihak, salamat Gid. So, enough na lang na anay, no? Balikan talang na karon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Good morning! Ganito Action Boy sa mga aton balita special, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Action Boy, Layi, sa Canada, Canada. ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes. Action Radio Philippine Standard Time. Bao sa sender. Mas timprano pa, imbitaron mo gid or ibitaron mo gid nga hindi ka makabato sa ugangan mo. Pangitaigid rason. Sa asawa mo, patagan mo gid ang asawa mo nga makasaylo ka mo para nga mabalaan nyo ang pagpangabuhi nga kamo lang pangamuyo gid sa mga bag-o nga nagparambuhi bang batasan sang ugangan mo, hindi ka gid magsabat-sabat kay lain ina no pangamuyo ka para sa kalinungan sang tanan. Nabatian mo na to Christian, kita mo ina senior man na nagahambal ha. Well, anyway, thank you gid Mama Ana, di ba la? May man deal. May reaction is Madam, paano ko ng weakness ang ugangan mo? Sugal, kag inom, babudlay kung lalaki, no? Na inayabisan paano? Uloangga lang na ang kinahanglan mo. Sa mga nagasugal, sa mga nagainom, masiling ka mo. Pero kontrolon mo man ang kaugilingon mo, na kontrolon mo man nga kung magpaangga-angga pa ngayon ng kapital, tay amo lang niyo, siptihon mo gadaan, or nay amo niyo amo lang niya kung mahagtag sa imo. Kung mag-inom-inom kung na makahilubog mang ilim kung wala ka man niya nagainom, bakli lang gamay kag pa amat-amata lang. Hindi sa tanan mga tion nga pasugtan mo. Kinanglan may limitasyon man. Nakadepende. Or in some other ways na nga ma-win mo man ang iya sinitrust kag love. Paano? Sa iban nga bagay nga matagaan mo siya, nga ma-appreciate niya, no? Hindi naton pagsupukon or hindi man naton pagtolerahon ang hindi manami nga huyog sang imuugangan lamang, di ba la? Lamang nga makuha mo ang iya sinipagsalig kag maayo nga buot. Sa tuod lang titawi galuto ko kuda kada hapon anak ko ginabaligya tatika kaon man ko sa kunda mo order. Okay, good. Happy graduation sa ako na po Christine Jade Gabino Reyes Monico. Okay, Reyes Monico Ville sa Barangay Kabug. Teacher na siya to Okay, congratulations lang, na. Happy graduation sa apo ni Sir Rufino, na. Okay, bilang tawin na tondari. Tawi sa sender, manami gid kun makabalay ka, bisan gamay lang, kay lain gid kun nagalumon ka, i-pray lang si ugangan mo, kag mayong hapon lang kay Tatay na po Espinosa sa Antipolo Pontevedra. Nining Vasquez ang pagtubo ang nagatamyaw, Tita We, 5413. Indaylani Heromiano mayong hapon lang daan, ha? Sa sender, simple lang na iya ang imo to. Akong gani ginahaboy ba to? Sadya pag ginigaling iyak to Christian nyo. O simple lang na kuno yung imo. Ako gani ginahaboy ba to sang una? Anay kagin paayunan ko siya. Kaginangga-angga. Tinagmayo man siya sa akon. Adjust lang gamay to. Kag inchindiha lang. Tungod may edad na siya. Salamat gid 4706 bagin inspired mo man si Tito Christian. Tito Christian tituod man gid na. Okay, tita sa sender basi magyun o madyong o tahor si ugangan mo kon wala luyag sa imo nga ikaw pamanahon kabata niya tanan nga paayon himuon mo baw may punto man si Kuret amo ginaiya mapaayon kagid sa ginikanan sang pinalangga mo hindi bala hindi Kuret dira sa Shandalumbia 2 Ibi Magalona ay nga mga anak mo. Good PM Tita Wilma relate gid ko sina kabudlay maglumon kun wala siya
kuhaon sa imo, puwerte pa si pala nila sa imo. Erwin Gonzalez, siguro subong okay naman. Kinanglan, be more patient lang gid, no? Para sa ila. Tuto Erwin, salamat gid sa gin-share mo man, ana. Mugin na iyang life neton. Respetuha gid imo asawa. Imo na cross nga pagapas anon, istorya lang maayo imo ugangan. Paubos gid kay hindi man na siya magdugay sa kalibutan, pangamuyo lang gid ang katapat sina Tony Panton ini. 80 to 20, salamat gid, batian mo na tuto na tuto Toto Christian. Oo, insakto, Ana. 6698, thank you. Oven Toaster, gin man naman hambal ko kagain nga hindi ko mabungan. Thank you, gid, 6698. Kay Sir Alex Montesa, dira, mayong hapon lang, Ana. Mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, let's 2:49 na ma-horoscope na si Tita Wilma. Sa itong horoscope para sa unang adlaw sa bulan sang Hulyo, Pizza 1, tuig 2022. Yes, Cancer. Ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, mga Cancer. Wow, isa ka bag-o nga paghigugma ang makahatag sang duag sa imo kabuhi. Sa mga singles nigo. Sa mga singles nga mga Cancer yan, isa ka bag-o nga paghigugma magahatag sang duag sa imo kabuhi. Kag may posibilidad nga resulta ina sa pagpakasal sa nagahilapit nga panahon. Isa lang, Cancer, pasugtiman ang ginapangayo sang isa sa mga partidos mo. Kung masarangan mo man ang iya ginapangabay, kagabi mo ang imo ginahandom, matabugin. 21, 39, 45, kag 15 ang mga maswerte nga numero. May ara pa 46, Tita Wilma. Again, Cancer, maswerte nga numero 29, 31, 45, 15, kag 46. Dollar green is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, kung pwede lang, focus ikaw sa handom mo. Na? Mag-focus ikaw sa handom mo nga mangin hilway ikaw sa kautangan. Kaya nga, isa ka open door ang nagamat-amat palapit sa imo. May magabukas nga ganhaan para sa imo. So, tingwa igid ina. 26, 37, 56, 12, kag 42. White or satin white is your lucky color, Leo. Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ikaw naman, Virgo, o kung mo naman nga mga Virgo, makuha ninyong ginahandom ninyo kung ina, hindi makahatag sang kasubo sa inyo isig kapareho. Ano ina siya? Virgo, kinanglan maging honest ka lang sa imo kaugalingon. 36, 22, 56, 12, kag 55 mga maswerte nga numero. Manga orange is your lucky color. Sa mga Libra. Yes, Libra, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23, ay Libra, bugtaw sa kamaturan, ha? Magbugtaw ka sa kamaturan, nga hindi na kinahanglan nga magpalayo ka para mag-ayuhan ang imo kabuhi. May maabot nga oportunidad para sa imo. 23, 32, 45, kag 55 mga maswerte nga numero. Magenta red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. May ara kaya ihibalo sa ginatawag spirituality. Nga? Amo ina ang makahatag satisfaction sa imo balatyagon. Kag maangkon mo man ang kaayuhan sa kabuhi, kag makatibawas ka man sa kapigaduhon. Basta magpaningwa ka lang, kag magsalig sa mahal nga Dios, Scorpio. Mas wati nga mga numero 21, 45, 38, kag 47, may 15 pa nga paaman. Pearl white is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius, ang mga Sagittarius Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarian, pwede, posible siguro, hindi man nga agad-agad or ara gidayon, no? Pero hindi man malayo nga maangkon mo ang ginahando mo. Basta magpakabakod ka lang.
1547, 51, 25 kag 33 sa mga maswerte nga numero. Emerald green is your lucky color. Alas 2:53 Action Radio Philippine Standard Time. Una pa lang inangabayin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope. Relax. Balik pa si Tita Wilma pagkatapusan mga ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Good morning! Ganito Action Boy sa mga aton balita special, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Action Boy, Layi, sa Canada, ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist
mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kay sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. Mamumanta na Ngayon may ang para sa mga FM station naton. Required na OPM. sila, OPM. Ang required na sila nga may certain muna ng Time percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada. Action Boy. okay. Nan. Ang next Action Boy. Mo amaana ka. Sino nga ito si Bublé bla Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Nang Lipat ko. nalipat ko may Basta ka madanse. Until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut. Tanay yung mga And music. in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto Abi mo- mo. Wala, Carlota. Sa yung hapon lang dira sa inyo, tenayin. Kag dira man sa Helia family sa Barangay Can Roma, Pontevedra, salamat gid. Pero tapuson anay ni Tita Wilma ang nabili naton nga mga zodiac sign para iyakaron nga adlaw sa iton horoscope. Capricorn kita Tita We, no? Sa mga Capricorn na mo ini mga natawo Disyembre 22 Tubtubinero, Justin Weve, yes Capricornian. Ang imo mga maayo nga binuhatan na kag appreciation para sa imisig kapareho, abi mo amo ina ang makaganyat sang mga maayo nga mga events nga magabago sa dalagan sang imo sinipalang nga buhian. Wow! Mga masuwanti nga mga numero 28, 15, 52, 46 kag 37. Electric blue is your lucky color. Aquarius, yung mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarian, mahando mo. Maangkon mong imo ginahandom nga promotion kung tubtub sa ulihi, mangin honest ikaw. No, padayon ang imo pagka-loyal kag ang imo pagkatampad sa imo sinitrabaho. 36, 31, 43, 15 kag 55 mga maswati nga numero. Mustard yellow is your lucky color. Daligid lang. Aton oras simpon tulas 3. Aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa pagpupod sa aton 3 o'clock prayer. Pero dali lang gid. As promised, padayunon gid ni Tita Wilma. Tapuson ko ang mga nabili naton nga zodiac sign. Ada na kita sa Pisces. Ha? Ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tubto Marso 20, yes Pisces, may ara opportunity nga resulta sa nga resulta iya sang imo maayo nga hinimuan sa imo career kag sa imo man trabaho. Abi mo Pisces or mga Pisces, maging happy ka mo. Mas wanti nga mga numero 32, 56, 26, 12 kag 55. Crimson red is your lucky color. Ang mga Aries, Marso 21 tubtob, Abril 21.
ang imo sini practice bala no sang deep breathing no madalom nga pagginhawa adlaw-adlaw makabulig ina sa imo para maka-focus ikaw sa imo mga goals. Wow. Mga masuwati nga numero 15 16 35 56 kag 45. Tangerine is your lucky color. Katuang naton ang Aries Marso 21 tubtob. Oho, Taurus na kita to Wilma, di ba? Taurus, check to. Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Ay, Taurian, makaangkon ikaw sang surprise visitor, na? May bisita ikaw nga magasurpresa sa imo. Sila, amo inang magagabay sa imo journey sa pagnegosyo. Mas swerte mo nga mga numero 56, 16, 37, 22, kag 45. Sky blue is your lucky color. Kag katapusan natin nga zodiac sign Gemini. Ang mga Gemini, amo ini mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, madugang-dugangan na naman ang imo mga responsibilidad tungod sa ginsalig sa imo nga trabaho sang mas mataas sa imo sa posisyon. 26, 32, 17, 45 kag 56 ang mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Nabatian nato ng atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Hulyo 1 tuig 2022. Abaw kay Jonas, kay Jose, kay Diole Jairo, Mary, Grace Crisostomo, Tatay Teddy, Rihida, kay Tuto, Ian J, mayong hapon lang dara. Ay, hindi, Ronald Traba for sure, di ba la? Sa Tatay Teddy, kuno ka bakal piki, nga paniyawan niya, singgahanan, gig ka mo, nga magbakal nga, pangitaon yung tatak nga sed, pamo, kinakala. Hay nga mga anak ka mo, At yung una sang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa sining hapon, ang ato naman Bible verse of the day, halin sa Deuteronomy chapter 32 verse 4, He is the rock. His works are perfect, and all His ways are just. A faithful God who does no wrong, upright, and just is He. Salamat, tubtub na maliwat buwas. Standby na sa matawang nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!